Mayong adlaw sa aton mga kauturan, kaabyanan, kag mga kapagtuon dira nga nagapadayon sa pag-upo diri sa aton nga programa kamatuon ng Pagatuon Ministry. Kag aton gid akon gid dinadayaw ang Ginoo nga sa diin tagaan naman kita diri sang kaigyonan naman nga makainon-ano naman sa mga butang, no, nga makahatag sa aton sang pagigugma sang aton nga Ginoo nga maatagan kita sa mga butang nga nagahatag sa aton sang pangduwa-duwa kag subong man nagahatag sa aton sang mga palamangkutanon nga sa diin ang Biblia magahatag sang sabat sa sini, no? So sa sini nga adlaw mga kapagtuon ninyo alagad Brother Disrael Kihong nga naga-abi-abi sa inyo kung sa ano man nga adlaw makita niyo ini sa gabi man o kung sa ugto o kung sa aga. Ginaabi-abi ko gid kamo, no, sang maayong pagplantaw sang sini nga palagwaon diri sa Kamatuoran Pagatuon Ministry. Ginyo alagad Brother Disrael Kihong sa liwat naga-abi-abi sa inyo sang maayong adlaw kag maayo nga paglantaw sa sini nga tion. Dira sa aton dira mga kapagtuon sa title ang iglesia nga matuod versus sa iglesia nga hindi matuod mga kapagtuon, no? So mas tik kita dira sa sina nga sa isang pagtuon kag aton hibaluon ang pipila ka mga butang kag pipila ka mga kamatuoran sa matuod nga iglesia sang Dios mga kapagtuon. Kung may ano bala nga mga patakaran, ano bala ang mga pagpati, no, kag mga pagtuo sang matuod nga iglesia, no, nga ginapahayag diri mga kapagtuon. So lang tawo naton sa sini nga tion apang sa wala pa magpangamuyo kita. Makagagahom nga Dios sa sini nga tion. Nagpasalamat kami nga nakapanumbalik naman kami sa pagtuon sang imong mga pulong sa sining paghimo sang sini nga buluhaton. Kabay pag Ginoo, imo pa kamayon ang amon mga kabyanan nga nagapamati sang imo mga kamatuoran. Kabay mangin mabinatunon sila sini nga mangin bukas ang ila panghuna-huna sa paghakos sini nga kamatuoran. Agud Ginoo nga sila mahuklasan sang mga kabutigan nga ginadikta sang mga kaaway Ginoo. Salamat gid nga ikaw maghatag sa amon sang bugana nga kaalam nga magatuon kami sang imo mga pulong. Pakamayuha man imo lagad kag ang amon mga tumalanaw sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ang matuod mga kapagtuon nga iglesia may ara sang madamo nga mga pagturon-an, no? Kag madamo nga mga pagpati. Kag pipila diri aton nga talakayon sa sini nga tion ang ini nga sahi sang mga pagpati kag mga pagtuo, no, sang sining matuod nga iglesia karon mga kapagtuon. So lang taon naton ang mga dinalan diri sa may Salmo sa kapitulo 4. Amo ni sang una, no, nga kay damo ini mahatag lang kita sa sini nga video presentation kay ang iban sini diri natun-an ta naman sa mga nagliligad to pa nga mga videos mga kapagtuon. Mahatag lang kita sang pipila diri ka mga pagtuon para mabuksan ang aton una nga ang matuod nga iglesia nagatuo kag nagapati sang sini mga kapagtuon. Okay. Kadto kita makuturan sa dinalan diri sa Salmo sa kapitulo 104, ibutang taman diri sa screen sa bersikulo 14. Salmo 104 kag sa bersikulo 14 ginapatubo mo ang mga hilamon para sa mga kasapatan kag ang mga tanom para sa mga tawo. Agud may kalanon sila halin sa mga patubas. Okay. Ang matuod mga kapagtuon nga iglesia may ara nga pagpati o kung beliefs nga, no, may law sang gitawag nga health, no, dira naton amat-amatan mga kapagtuon. Natun-an tanan ni, no, mga previous naton nga mga videos. Natun-an tanan ini mga kapagtuon. So diri nagapahayag sa sini nga kapitulo diri sa Salmo 104:14 ang Ginoo naghatag sang mga tanom, no? Wala siya naghatag sang mga pagkaon nga naghatag sang hindi maayo para sa aton nga lawas, no?
So ginatagaan niya ang mga sapat sang hilamon para nga kaunon ang mga tawo nga iyaging tuga. Kay mong Diyos nagakabalaka sa aton mga kapagtuon kag mga kaabyanan. Hindi gusto nga ang aton lawas mangin mapunan sa mga balatian. Tiyan mo ini mga kapagtuon nga ang Ginoo naghatag sa aton sang ginatawag nga ideal pod, no? So ini kung makita naton kung aton i-review, no, ang gintunan ta last time nanungod sa law of health, makita naton mga kapagtuon nga ang pagkaon sa Genesis chapter 1 verse 29 aton man diri ibutang nagapahayag dira nga ang mga pagkaon sang mga mani, sa mga liso, no, sang mga prutas kag sa mga binhi sang luta, amo ini siya ang ginatawag nga ideal pod mga kapagtuon, no, nga ang mga tao sang una nga panahon nakalambot sa lapit-lapit 1,000 mga kapagtuon. Tisimito sila 969 ang iya nga kabuhi nga naglambot sa sina nga sayi sang pangidaron inatungod kay ang pagkaon nila sang una wala pa sang nalaktan sang mga karne, no, kag sang mga unod mga kapagtuon. So diri nagapahayag sa Salmo nga gintagaan pagita sang Ginoo sang tanom agud nga amo ni sang aton nga kalanon na, no. So amoy na mga kapagtuon ang isa sa mga butang nga ginahatag sa aton sang Ginoo ang ginatawag nga law of health, no. So hindi lang ini sa pagkaon lang, no, hindi lang ini sa ginatawag nga mga binhi o kun mga prutas, kun hindi ang isa sa mga focus pagdiri sang Ginoo sa aton nanungod sa lifestyle o kon maayo nga panglawas amo ang pag-ehersisyo, no, ang pagtulog sang temprano, ang paghaklo sang maayo nga hangin, no, ang pagpainit sa adlaw, ang pag-inom sang maayo nga tubig, no, kiti ang tao subong way nagainom tubig puro na lang tanan soft drinks kag mga energy drink mga kapagtuon. So ano pagid ang ginapahayag sa aton sa sini nga mga dinalan diri sa Deuteronomy 14 pagid mga kapagtuon, makita naton diri ang mga kasapatan nga pwede makaon, no, amo sa bersikulo 4 sa chapter 14 gambal dira amo ini ang mga sapat nga pwede ninyo kaunon, baka, karniro, kanding, no, sa mga apat katiil nga mga kasapatan kay mo may-ari ni nga may ara nga mga mambal naton mga kapagtuon nga mga per portion, no, ang mga kasapatan nga ginhatag sang Ginoo sa aton nga dapat naton likawan nga kaunon kag pagkakauno, no, may ara nga permitted, may ara naman nga forbidden, no. So magambal kita permitted, isa ini ang mga baka kag karniro kag kanding na, no, kay nga aman nagapangusang sila kag nagapiyak-piyak ang ila kuko. So sa isa kasapat nga na apat katiil nga nagalapak sa duta, amo ini sila mga kapagtuon ang pwede naton makaon, ining nagausang ang ilang pagkaon, gausang sila kag subong man nagapiyak-piyak ang ilang tiil, no. So okay, natun-an tanan na nagligad ang ina nga sahi sa mga butang kag sa Leviticus 11 makita madlan naton ang mga kasapatan hindi naton pwede kaunon. Amo na nga ang so, halimbawa palakaon kada karon sang mga pakinason, no, pareha sang mga talaba abida kag mga sisi, no, sila ni ginatawag ini sila nga mga scavenger sa kadagatan kag sa mga kasubaan. Karon kung ginakaon ta ini ang mga ginasuyop nila nga mga mahigko didto, so naga-convert ini kung makaon nato naga-convert ini sang mga madamo nga mga balatian mga kapagtuon. Kag kung ikaw isa ka tumuluo halimbawa nagkaon kasi na kag sa pagkaon mo mga kapagtuon nagbatsyag ang imo mga tuhod sang sakit, no, tungod sang mga arthritis kag mga rheuma, kung magsimba ka kag maghambal maghambal karon ang pastor dito nga magluhod sa pagpangamuyo, hindi ka nakaluhod kay nga man nagasakit ng imo tuhod. So amoy na ang pagkabalakas ang Ginoo sa aton nga hindi gusto nga mapunan aton lawas ang mga balatian o kung malapnan ang aton lawas ang mga balatian, kundi nagakabalaka ang Ginoo sa aton nga magkakaon kita sang maayo nga mga pagkaon agud to makakutod nga hindi kita magmasakit na, no. So ano pagid mga utod ang mga butang pagid, no, isa ikaduha nga part nato, no,
nga nagapabalo no sang matuod nga iglesia. So una diri ang matuod nga iglesia may ara sang ginatawag nga layi o kon kasaguan sang maayong panglawas mga kapagtuon. Ang sunod diri ang isa ka iglesia o kon matuod nga iglesia may ara sang ginatawag nga propeta o kon manalagna mga kapagtuon. Ang matuod nga iglesia may ara sang ginatawag nga propeta o kon isa ka manalagna. So, diri gapahayag, may teksto ko nga pagabasahon diri, kag sundan nyo ko dira mga kuturan. Ibutang taman dira. Sa ikaduwang kronika sa kapitulo 20, sa bersikulo 20, aga pagid sang madason nga adlaw, nagkadto sila sa Josaphat sa kamingawan sang Tikuwa. Samtang nagaslakat sila, nagpundo si Josaphat, kag nagsiling, pamatiin ninyo ako. Kamu nga taga Juda, kag taga Jerusalem, magtuo kamo sa Ginoo nga inyo Dios. Okay. Kag mangin malig-on kamo. Amo na ang baldre sa sininga teksto Magtuo man kamo sa iya mga propeta, kag mangin madinalag-on kamo. So diri gali ang payag mga kapagtuon nga ang isa ka iglesia may ara sang ginatawag nga propeta. Kag kun magtuuhan naton ang mga sinulatan sang aton mga propeta, sang isa ka propeta, nagamadinalag-on kita gali mga kapagtuon. So ang iglesia sang Seventh-day Adventist may ara sang propeta nga nagaingalan kay Mrs. Ellen G. White. So ang ang history o kung gamay nga background sang aton nga propeta nga ini natawo ini siya mga kauturan sa Amerika mga kapagtuon, no? Sang 1824 mga kapagtuon, kag gintagaan sa sang bisyon sang Ginoo sa nagaedad sa sang 15 anyos. Kag hasta mga kapagtuon nga ginpakita siya ang mga nagkalatabo sadto kag ang magkalatabo sa subong kag sa palaabuton mga kapagtuon, no? So napatay siya sa edad nga 87, kag madamo sa mga kapagtuon na sulat nga mga libro nga nagalambot sa 40 ka bilog kag mga pamphlets nga nagalambot sa mga nilibo mga kapagtuon. Kag ina mga kapagtuon nagapahayag sa aton nga ang isa ka iglesia nga matuod may ara ginatawag nga propeta, no? Wala na siya nagapakuno-kuno, wala na siya na ginakonsider nga iya kagalingon nga Dios, apang ginakonsider niya ang iya kagalingon nga isa ka mensahera, no? Amon asa si Ellen G. White mga kapagtuon.